Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita party sa pahamot. Ini nga pahamot nga gusto ko istorya sa inyo subong tawag siya Truth for Men by Calvin Klein. No, ano ni siya klase nga pahamot? Palitawhay lang ni siya nga pahamot. Anong buot hambalon sing tawhay? Nang hindi siya makusog, nga galupok, nga gapangaway. No? Abi ko magkitanay ka mo sing imong amigo kag nagsuksok man siya sing pahamot. Pao, kung pareho ka mo nga makusog nga pahamot, kag magsugatanay ka mo basi bala magsakit ang inyo nga ulo, no? Kay kakusog kag inaway ang inyo mga pahamot. Pero ini siya hindi siya gapangaway. Yan namin lang gid siya simutan kag tawhay lang siya. Panglapit siya si imo, mga isa ka braso kalayo, no? Kag panginit ni siya nga pahamot, no? Kung ginuot sa gwa kag kung adlaw sa gwa. No. Anong iya nga mga nota? For the top, we have basil, cardamom, kag green leaves. For the mid, we have fern, kag resins. For the base, we have red cedar, patchouli, kag exotic woods. No, amo na siya. Ang angay nga temperatura nga suksokon mo ni nga pahamot is between 80 degrees Fahrenheit to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 degrees Celsius to 38 degrees Celsius. No, amo na siya. So, pang-init siya na kag kung ako simo, kung ispray mo na siya simo, tagduha o kung tatlo kung gusto mo nga manotisyahan ka. No, tatlo, isa, dua, tatlo, isa, dua, tatlo, isa, dua, tatlo na kay tawhay lang ni sa pahamot. Pwede man duha lang. Kay kung gusto mo lang yan, hindi ka pagsapakon gid sa sado, na blangkon ang lapit lang nga tao ang makasapaksi mo. Okay. Kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may mga pahamot ka mo, kag gusto istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. So, daso naman. Bye-bye!